NTC ginapabasura sa Korte Suprema ang hirit nga TRO sang ABS-CBN. Mayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Mayo 27, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa nek. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa tak na ang alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Ginpanugutan na ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang partial lifting sa ginapatuman nga liquor ban sa syudad kagit pasugta naman nga makainom apang dapat lamang sa sulod sang balay. Sa Executive Order No. 37, Series of 2020, mahimo na nga makabakal sang ilimnon ka nga isang wine, beer, kag iban pa nga alcoholic drinks ang Bacolod nun. Apang pagbakal mahimo lamang pasugdan umpisa alas 12 sang udto, tubtob alas 6 sa gabi kag dapat magasunod sa social distancing kag iban pa nga mandatory health protocols. Dugang pa, ginadumili naman ang pag-inom sa mga restaurant, bars, convenience stores, kag sari-sari stores. Sino man nga marakpan mga patubang sang kaso kriminal sa paglapas sa Republic Act 11332 ukon ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concerns Act kag posible revocation sang business permit sa establishmento. Ang executive order nag-epekto ini umpisa Mayo 25 tuig 2020. Dapat nga padalaman sa kapulisan ng investigasyon anggot sa pagpatay kay Randolph Domingo, ang negosyante sang baboy nga ginlothang kahapon Martes
sa Dalan Araneta, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran, mas maayo nga matutukan kag lantawon ang tanan nga anggulo ilabi pa nga naka-recover sang key J9 machine pistol sa compartment sang salakyan sang napatay. Nagapati si Familyaran nga may madalong pa nga motibo ang pagpatay, magluwas sa background ni Domingo nga napreso matapos nadakpan sa buy-bust operation sa Barangay Banago. Nag-apilar man ang Vice Alcalde sa pamilya nga magkooperar sa kapulisan para sa kasulbaran sa kaso. Sa piyak sang sunod-sunod nga kaso sang pagpamatay, ginpahayag ni Familyaran nga generally peaceful ang syudad kag Negros Occidental tungod mas magamay lamang ini kung ikumparar sa iban nga probinsya. Hindi na ipaidalong pa sa autopsy examination sang pamilya ang bangkay sang isa ka negosyante ginluthang kahapon sang hapon sa Dalan Araneta, Barangay Sumag, syudad sang Bacolod. Sunod sa kay Annalyn Domingo, asawa sang ginpatay nga si Randolph Domingo, luyag sini nga matawhayan ang pamilya sa piyak sang kalisod sa pagpatay siya nga bana, rason kung nga nagdesisyon na lang ini nga hindi na pagpadalman pa ang kaso. Ginlaragway ni Domingo nga mabuot kag mabinuligon ang iyang bana. Mahimo suno kay Domingo nga hisa kag negosyo ang rason sa likod sa pagluthang sa iyang bana. Ginaako man ni Domingo nga sadto nadakpan ang iyang bana matapos madalahig sa illegal nga droga sa nagpadulong ini sa puluyan sa iyang amigo sa Barangay Banago sa din panahon akong tiyempo man nga ginkasa ang isa ka buy-bust operation. Nahilway si Domingo sa presuhan sa Oktubre 14 sa tiligdan nga tuig matapos nga maserbisyuhan ang pinalidan nin patong sa iya sa kaso may kangtanan sa illegal nga droga. Doon pa ni Domingo, nagapati ni nga naguntat ng yabana sa negosyo sa illegal nga droga matapos ini mahilway sa presuhan kag nagpanumpa na sadto sa iya nga magatutok na lang sa ilang negosyo nga pagbaligya sang baboy kay iban pa nga kasapatan. Nagahinyo karon ang pamilya sang respeto kag paghangop sang publiko. Sa iban nga balita lokal, nagpagwa sang pahayag ang pamilya ni Roland Tan nga ginlothang kag ginpatay sa itong nagligad nga semana agud klaruhod ang mga malisyoso nga report angot sa biktima. Sunod kay Mary Grace Tan, magulang sa nga biktima sa piyak nga wala sila sang ideya sa motibo kag rason sa nagluntad nga krimen, sigurado sila nga wala ini kang tanan sa illegal nga droga. Pagklaro sang pamilya ang Crown Agri ang isa kalihitimo nga negosyo nga ginumpisahan sang ila amay sa tupang 1965. Sunod kay Mary Grace, antes natabo ang pagpatay kay Roland, wala man ini sang may nakontra o kung wala man sang pagpamahog sa kabuhi. Nagapangabay ang pamilya Tan sa publiko nga untatan ang pagpalaptas sang malisyoso nga balita angot sa iya nga utod. Nagpangabay naman si Mary Grace sa katapos ang kapulisan nga usisaon kag himuon ang tanan agod mahatagan sang hustisya ang pagkapatay sang iya utod. We are in no way connected to illegal drugs, despite the malicious rumors being spread by people who wish us ill. As such, we do not have anything to hide. During this time, we are sincerely asking the public and to respect our period of mourning and to stop spreading the malicious, baseless, and unfounded rumors. Kabahin sang pahayag ni Mary Grace Tan. Tub-tub sumong, wala pa sang may matubod nga suspetsado ang kapulisan sa pagpatay sa negosyante nga si Roland Tan. Anom kadlaw ang nagligad halin sang natabo ang insidente. Ang negosyo ni Tan isa sa mga anggulo inalantaw sa mga investigador sa Police Station 4. Sunod ang Police Station 4 Officer in Charge Major Charles Sever, nagkadto na ang iya investigador sa pamilya ni Tan agud magkuha sa ilas nga bahin. Nanawagan si Sever sa pamilya sa napatay kag testigo nga buligan sila agud matagan sa hustisya ang kamatayon sang negosyante. Ang atong investigador sa mga nagkatutok man sa mga kaso. So far, negative pagid kita sa imputation sa mga suspect. Ang establishment sa motive, ang negosyo, kag ginalantaw nato ng ibang pang mga posible ng mga motibo. Si Major Charles Sever sa Police Station 4. Formal na nga ginpasakaan sa nga reklamo ang apat ka opisyal sang Barangay 19 angot sa tagtaganay sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o kun SAP. Sunod kay Criminal Investigation and Detection Group Bacolod Head, Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang mga ginpasagaan sa reklamo amo sanday punong Barangay Kim Piramo, Barangay Secretary Joe Marie Cordeta, Barangay Treasurer Riza Fronda, kag Barangay Health Worker Jean Doromal. Palayag ni Gocotano nagpadulong kag nagpabulig sa ila ahensya
Ang mga tagreklamo tungod ginalegar nga may tagtatlo ka benepisyaryo ang hatagan sa isa lang kabalay. Sa ebidensya nga nakuha sang CIDG Bacolod ang duha ka benepisyaryo nga nakakuha sang ayuda ang taga-barangay Mandalagan kag ang isa ang taga-barangay Kabug, Lunsay, Indi Botante kag residente sang nasambit nga barangay. Ang mga tagreklamo ang Musanday Rosalie Torbina, Army Joy Limson, Jomi Limson, Welen Marie Rosales, Angelita de Vinagracia, Benji Bernasol, Renato Sindico, Irish Christy de Mandar, Moreto Tepanaw, Arcelio Ortiz, Valentino Ebon kag Juby Hofilenia. Naibaluan ikaduha na ini nga barangay nga napasakaan sa reklamo, una amo ang barangay Felisa. Ang ito namang isang barangay dito ngayon ay ang mga walk-in complainant nagreklamo dahil ang ganitong nangyari, may favoritism sila. Tapos yung nagbigay na sila ng mga ayuda sa SAP, ang sinisiguro na binigyan ay yung mga pamilya nila. Example, sa isang bahay, may isang barangay official na binigyan yung sarili ng ina, sarili ng kapatid at saka sarili ng bayaw. Ang payag ni CIDG Head Chief Master Sergeant Numero Gocotano. Naglambot na sa 1862 ka mga persona nadakpan sa Bacolod City Police Office nga naglapas sa Executive Order No. 35 nga ginpamanaog ni Bacolod City Mayor Bing Lunardia. Ang pag-aresto sa 1862 ginhimo sang napulo ka police stations, Bacolod City Mobile Force Company kag Mobile Patrol Group. Suno kay Bacolod City Police Office Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, halin ini sang Mayo 20 tubtob Mayo 26 nga operation. Kalabanan sa ilang nadakpan ang wala nagasuksok sang face mask kag wala nagasunod sa social distancing. Sunod kay Pico ang manubo nga penalidad sa madakpan nga naglapas ang Executive Order 35, wala makatag sang kadlok sa mga pasaway nga pumuluyo. Apang ginpasiguro ni Pico kung matapos ang problema sa pandemic, may kaso nga tubangon ang mga nagkaladakpan. Tatlo ka anggulo ang ginatutukan nga motibo sang Sagay PNP sa pagluthang kay Oliver Montez sang Purok Manzanilla, Barangay Old Sagay, syudad sang Sagay sa tung Lunes sang gabi. Suno kay Police Major Antonio Benitez, ang hepe sang Sagay PNP, away pinamilya kag droga apang padayon pang pag-usisa kag isa pa nga wala ginpalayag kung ano ang motibo bungod padayon pang investigasyon. Si Montez ang nagpaniyapon sang luthangon sang duha ka persona nga nagasuksok sang bonnet apang wala ininapuruhan matapos makadalagan kag nakapangayo sang bulig sa ila ka ingod balay. Ang biktima ang padayon nga ginabulong sa hospital samtang padayon man ang pagkilala sa mga otoridad sa mga sospetsado. Patay man ang nagamaneho sa motorsiklo sa aksidente nga makabunggo sa isa ka Isuzu Elf truck sa National Highway sa Purok Lopwas, Barangay Dulao, Siyudad Sambago. Ada patay ginkilala kay Jessel Salibay, legal sa Pangidaron, kag pumuluyo sang Barangay Poblasyon 1 o Poblasyon 1, Siyudad sa La Carlota. Samtang ang driver naman sang Elf nga truck ginkilala kay Roland Villarosa, 20 anyos sang Barangay Lopwas, Siyudad Sambago. Sa investigasyon sang Bago PNP, ang ELF nagapundo sa tubang sang nasilangan ng porsyon sang nabungguan sa motorsiklo ang ginamaneho sang napatay. Si Salibay nakaangkon sa Maluba Kabelasan, kag sang gindala sa Bago City Hospital gindeklara ini nga dead on arrival. Yana naman sa payakaron sa Bago City PNP si Villarosa para sa proper disposition. Naaresto ang top 4 most wanted nga persona sa otoridad sa Sitio Mirasol, Barangay Libakaw, Syudad sang Himamaylan. Ang suspect ang ginkilala kay Gerald Abendan, 18 anyos, kag nagapuyo sa amuban nga barangay. Si Abendan ang gindako pagi sa mandamiento de aresto nga ginpapanaog ni Honorable Judge Walter Zorilla, presiding judge sang RTC Branch 55 sang Himamaylan sa kaso nga robbery with homicide kag wala sang piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Ang suspect ang preso karon sa custodial facility sang Himamaylan PNP. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado, kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang original nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas samtang padayon ang pagkuskus. Safe, bangod wala inisang chemical component. Magluwas diri, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergies. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na
sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang habon nga original. Kag sa nagapangapin naton nga mga ka-aksyon bala, ginarekomendar naton sa inyo ang pag-inom sa black coffee. Kag kung black coffee gani, ang Dr. Alfred's black coffee with no sugar amo ning aton nga ginarekomendar sa inyo. Nano ang rason nga ang recommend naton sa inyo ang black coffee? Ang black coffee gali damo sa mga benepisyo sa aton kayong lawas. Ginapanubo sa niyang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami man isa sa aton atay kag nami ni sa bulig man panubo sa aton nga timbang, nagapalayo pa sa aton sa risgo nga magka-diabetes. Kag nagatinlo sa aton kolon, hapos ang papagawa sa aton higko sa lawas, ginatinloan naton tinae, likaw kita sa colon cancer. So kadamo-damo gid may ibang pa nga benepisyo, health benefit ang black coffee. Kag kun black coffee, Dr. Alfred's black coffee with no sugar, amo na ni siya ang black coffee nga ginabaligya subong nga may mangosteen, may impon ini siya ingrediente nga mangosteen. So mag Dr. Alfred's black coffee with no sugar ka na with mangosteen, kaysa Dr. Alfred's black coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. Ginaligar overpriced nga personal protective equipment, ginapaimbestigahan na ni Presidente Duterte. Santang NTC ginpabasura sa Korte Suprema ang ginadusok nga TRO sang ABS-CBN. Ang mga detalye sang Balita Nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ng himo ng WHO Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27, detalya na sang mga balita nasyonal. Naglambot na sa 14,669 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa reports ng Department of Health, nadugangan sang 350 kapanibago ang kaso ng COVID-19 sa pungsod. Ginanunsyo man sa DOH may 89 kapanibago ang recoveries kang kabilugan nga nag-recover sa masakit nagdangat na sa 3,412. Nagdangat naman sa 886 ang patay matapos nadugangan ni sang 13. Yara sa 18 ang bagong records ang nagpositibo sa COVID-19 sa mga Pinoy abroad. Sa datos ng Department of Foreign Affairs o kung DFA tungtong May 26, 2020, yara sa 2,635 ang makumpirmado nga nagpositibo sa masakit nga Pinoy, halin sa 47 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga kadamuon, 1,402 ang padanya ginabulong sa nagkalain-lain nga hospital. Nadugaga naman sang 16 ang naka-recover, kagyara na sa kabilugan nga 905 ang Pinoy abroad nga naka-recover sa Balatian.
Target naman sa Department of Health nga dublihon pa ang kadamuon sang hospital beds nga ginparteneser para sa COVID-19 patients sa pungsod. Sunod kay Health Undersecretary Lilibeth David, target sa DOH nga mapatsaka sa 30,000 ang total bed capacity, halin sa karon nga 13,304 nga hospital beds para sa pasyente sa COVID-19. Doon pa ni David, kumpiyansa ang ahensya nga mapatuman ini tungod positibo ang sabat sang Asian Development Bank kag World Bank nga magapanugot sang dugang nga 12,000 ka mga establishmento. Ikalakip sang DOH ang 4.3 bilyones pesos nga budget request para sa 2021 agud malambot ang 30,000 nga target nga bed capacity. Naglabot sa 15 milyones pesos ang kinahon-kahon nga medical supplies na deliver sa mga personnel sa Philippine Coast Guard kag Armed Forces of the Philippines sa mga hospital. Halin sa AFP General Headquarters Camp Aguinaldo sa Quezon City, nadulong 18 kakahon sang personal protective equipment para sa mga frontline health workers ang Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital kag Sanitarium. 43 kakahon naman sang PPE sets nga ginambugusan sang gloves, face shields, KN95 face mask, clip cups, show covers kag disposable gowns. Halin sa Office of the Civil Defense Warehouse ang ginpasakay sa C-130 plane na madulong sa Cebu kag Tacloban. Samtang 85 pa kamakahon sang PPE halin sa Department of Health ang nadulong naman sa Caloocan City South Medical Center kag 305 nga kahon pa halin sa Warehouse ng Logistics Command sang Camp Aguinaldo ang gindala sa Villamor Air Base. Ginpahayag naman sa Malacanang nga hindi na kinahanglan nga magpatigayon sang investigasyon sa anomalya angot sa ginalegar overpriced nga personal protective equipment o kon PPE. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga klaro ka naghatag pa sang opinyon ang mga doktor nga wala sang irregularidad tungod set na ang PPE. Duha pa ni Roque, kalakip na sa PPE ang goggles kag protection sa tiil. Madumduman nga sa public address ni Presidente Rodrigo Duterte, gindepensahan sa ni si Health Secretary Francisco Duque III angot sa procurement sang PPE. Ginpasiguro ni Department of Justice Secretary Menardo Guevara nga iya patutukan sa National Bureau of Investigation ang mag-asawa nga ginaligar ang mga nagtanyag sang overpriced nga medical equipment sa Pilipinas sa panahon sa COVID-19 pandemic. Suno kay Guevara, si Presidente Rodrigo Duterte ang may direct order sa NBI kag ang iya lamang obligasyon ang mga mapasiguro nga ang mando ang ginpatuman sa ahensya. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang mag-asawa nga ko ang nagapanag-iya sang Omnibus Biomedical System Incorporated ang exclusive distributor sang Sansure sa Pilipinas. Kinahanglan nga maimbestigahan sa isyu sang profiteering, hoarding kag pagpaniplang sa gobyerno pagi sa pagbakal sang ila sobra kag mahal nga produkto. Sa bahin naman sang Department of Health, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III. Ginapabasura sang National Telecommunications Commission sa Korte Suprema ang appeal nga temporary restraining order sang ABS-CBN. Pagi sa Office of the Solicitor General, gininyo sang NTC sa Korte Suprema nga hindi pagpasugdan ang ginaduso nga TRO nga magapauntat sa cease and desist order sang komisyon sa network. Madumduman nag-untat ang operasyon sang ABS-CBN matapos ang inpagawa nga cease and desist order sang Korte Suprema. Sunod sa NTC, wala sang merito ang ginaduso nga TRO sang network kang pagpauntat sa operasyon sini ang valid. Ginpahayag sang NTC nga may poder ini nga ipauntat ang operasyon sang ABS-CBN tungod sa kakulang sinisang legislative franchise. Gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte ang musician kag negosyante nga si Ramon Jacinto bilang Undersecretary sa Department of Information and Communications Technology o DICT. Nagwa ang anunsyo sang Malacanang matapos ginbaton sang Presidente ang resignation ni DICT Undersecretary Eliseo Rio Jr. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, kumpiyansa ang Malacanang nga magaserbe si Jacinto nga may dedikasyon kag integridad subong man maga-contribute agud mapatuman ang mandato sa agensya sa idalom sang karon nga administrasyon. Ang DICT nagatrabaho pagi sa Common Tower Policy halin sang 2018. Ginkadlawan lamang ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang pamangkot ni Presidential Spokesman Harry Roque kung batuno niya ang posisyon bilang COVID-19 tracing czar. Sa dinabuksan ang pamangkot ni Roque kanungan sa pagpresentar ni Magalong sang contact tracing system ang ginhimo sa syudad sa Baguio ginakabig isa sa pinaka-epektibo nga tikang sa pungsod. Ginpamangkot ni Roque si Magalong kun bala handa ini nga manawag sa pwesto bilang alkalde kung ihatag sa iyang posisyon bilang tracing czar.
Apan nagkadlaw lamang si Magalong, kagin pahayag nga si Undersecretary Bernie Florese ang tracing czar, kang nagasunod lamang ini. Suno pa kay Magalong, madamo naman nga local government units ang maepektibo nga contact tracing system. Gin-insister ni Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte kung ano ka-importante ang mga local projects para sa maka-generate sang local employment labi na sa mga individual nga ang palangubian na apektuhan sang COVID-19 crisis. Suno kay Villafuerte nga ang gobyerno national mahimo makapatuman sang local projects. Dugang pa ni Villafuerte nga ginaduso sini ang nationwide nga pagpatuman sang local projects sagud masiguro nga hindi maapektuhan ang programa sang gobyerno nga balik probinsya. Una drigin question sa Department of Budget and Management ang probisyon nga ginaduso ni Villafuerte nga COVID-19 Unemployment Reduction Economic Stimulus Act sa diin kalabanan sa mga proyekto nga tuyo mapondohan sang 1.5 trilyones pesos ang stimulus package ang para sa lokalidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, kaupod sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi magkalipat nga mag-inuman sang CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito mga ka-aksyon, mayroon ni sang 26 mg ng vitamin C, kagabulig ini pabasog sang immune system. Mga ka-aksyon, likawan ang nagabaligya house to house ang peke nga CL, nga nabutang sa mineral o kon plastic bottle o kon ang lapad bottle. Para sigurado kag garantisado, magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon farmasya. Kag available man ini sa Fritzy Store dira sa may public market sang Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Laking CL Pito-Pito, laging panalo. Inyong mamatiya aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Ubod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Ubod ka pong sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar